14 diyas nga lapsag sa Igbaras, Iloilo napatay sa COVID-19. Suno kay Igbaras Mayor Jaime Esmeralda, July 30 sang ginbunag ang lapsag sa Mother and Child Hospital sa Banuasang San Joaquin. Pagkatapos ng 8 ka adlaw ginpakonsulta ang bata kag wala man nakitaan sang simptomas sang COVID-19. Ginbakunahan ini sang BCG vaccine sa Rural Health Unit. Ang bakuna nga gina-inject sa mga bata para malikawan nga matapikan sang TB. Pagkasunod nga adlaw nakitaan ini sang rashes sa injection site kag bukol sa idalom sang yatiti. Naghina man ang iya pag-inom sang gatas. Liwat nga gindala sa RHU ang lapsag apang ginrekomenda nga ibalik ini sa ospital. Gindala ang lapsag sa Representative Pedro Trono Memorial District Hospital sa Gimbal apang ginbawian sang kabuhi pagkasunod nga adlaw. Sang ginpaidalom sa swab test, positibo ini sa COVID-19. Base sa death certificate sang bata, neonatal sepsis secondary to neonatal pneumonia ang gintunaan sang iya kamatayon. Ginahulat naman ang resulta sang swab test sang miyembro sang iya pamilya. Sa subong naka-lockdown ng RHU kag padayon ng contact tracing sang close contact sang lapsag. Sa magid ka uncertain sa amon subong kung din nakuha ti ang problema namon kay suspended na nga mga activities diri kag mga program namon sa health, especially ang pag vaccinate namon sa mga na-schedule na nga mga pumuluyo.